nga kautoran sa siningit yon ang aton pagpamalandungan. Amo ang nakita sa John chapter 15 halin sa 1 pagkadto sa 6. Kag akon basahon ang pulong sa Ginoong naghambal sang subong sini. Ako amo ang matuod nga puno sang ubas, kag ang akon amay amo ang manugtatap. Ang tagsa kasanga nga yara sa akon nga wala nagapamunga, ginautod niya, kag ang tagsa kasanga nga nagapamunga, ginatinluan niya agud magpamunga pagid sing madamo. Kamo natinluan na paagi sa mga pulong nga ginhambal ko sa inyo. Magpabilin kamo sa akon, kag ako magpabilin sa inyo. Kung hindi kamo magpabilin sa akon, hindi kamo makapamunga. Subo nga ang sanga, hindi makapamunga kung wala nagaangot sa puno. Ako amo ang puno sang ubas, kamo ang mga sanga. Ang nagapabilin sa akon kag ako sa iya, magapamunga sing madamo. Kay kun wala ako, wala kamo sing may mahimo. Ang wala nagapabilin sa akon, ginahaboy subong sang isa ka sanga, kag nagakalaya. Ini nga mga sanga, ginatipon kag ginahaboy sa kalayo, kag ginasunog. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sining mga pulong, kagaron aton nga talupangdon ang mga kaundan sining tanan, agod nga makawa kita sa mga espirituhanon nga mga leksyon halin sini. Ang una dire nga bersikulo sa bersikulo 1 sang Juan 15, si Kristo na nasiling, ako amo ang matuod nga puno sang ubas. Ang ubas direte amo na gina bakal naton ginakaon ang grapes, no? Sa paghambal sini ni Kristo nga ako amo ang matuod nga puno sang ubas, aton batyagan nga maara man gali nga iban nga ubas nga hindi matuod. Kay kung nagsiling ni Kristo, ako amo ang ubas, linimo ti daw wala sang question sa aton una-una. Pero kung magsiling ka, ako amo ang matuod nga puno sang ubas, batyagan naton nga may iban iya nga ubas nga hindi matuod. Kagamo ini ang gusto naton nga mahangpan karon. Kay man halin sa Old Testament, may ara mga ubas nga ginahambalan. Ilabi na gid si Isaias, naghambal si Isaias nga may ubas nga hindi matuod nga muna ang Israelinhon. Ang Israelinhon ginakabig sa Old Testament nga hindi matuod nga ubas kay wala sila nagahatag sang maayo nga produkto kag bunga sa mga tao. Imbis nga napaabot sang Dios nga maayo nga bunga, ang bunga sang mga katawhan sang Dios nga amo ang Israelinhon, ang ilang binuhatan hindi maayo kun sa bunga pa, imbis matamis, maaslom nga bunga ang ila ginahatag. Si Isaiah nagsaysay sini nga klase sang ubas nga hindi maayo nga ubas ang Israelinhon, kay imbis nga mag-alagad sila sa Ginoo, magasimba sila sa matutuod nga Dios, nagahimo sila iya sang Dios nga ila ginasimba. Luwas na ang ilang pamatasan, hindi maayo sa tubangan sang Dios. So ang ginakabig kag panawag ni Isaiah sa ila, hindi maayo nga klase sang ubas, maslom ang ila bunga, hindi mabaton sang Ginoo. So si Kristo diri amo na nga ginatag niya. Kung sa Old Testament may ara nga hindi maayo nga ubas, ginhambal niya diri nga ako ang matuod nga puno sang ubas. So ina nga pulong nagsiling siya, ako I am the true vine, siling ni Jesus Christ. Ginahambal niya na nga siya ang matuod nga Diyos.
I am. Ako amo ang matuod. Ina ang mga pulong nagapaintindi mas aton nga si Kristo nagahambal nga Dios siya. Kay mandre sa aton nga kalibutan, halin sa una, subong, may madamo nga pagkilala kung sino si Kristo. Lain-lain nga pagkilala. Bisan pa panahon sang mga apostoles, sang si Kristo diri pa sa dota, kinpamangkot niyang iya mga katawhan kung ano ang siling sa mga tao nanungod sa iya. Siling sa iya mga apostoles, nga ang iba nagasiling nga ikaw propeta. Lain-lain ang pagkilala sa mga tao. Tub-tub subong amo-amo mo nagyapon. Mga katawhan karon nga dag-on, lain-lain ang ila pagkilala kay Kristo. Ang iban sa aton nagahambal nga si Kristo tao lang. Ang iba nagasiling nga si Kristo Dios pero gamay nga Dios. Hindi siya gamanan nga Dios. Ang iba nagasiling nga si Kristo Dios nga matudtuod. So lain-lain ang aton pagkilala nanungod kay Kristo. Pero pagsiling niya, ako amo ang matuod nga puno sang ubas, ang ginatudlo sina ni Kristo nga siya matudtuod nga Dios. Hindi nga piki kundi matudtuod nga Dios. Tanawon bala naton ang bilog nga tan-aw nga ginatudlo sang Diyan nanungod kay Kristo. Kag ini nga mga pulong na siling siya nga ako sa bilog nga libro sang Juan kadamo na nga gingamit niya. Pananglitan sa John chapter 8 verse 12, ang siling ni Kristo, I am the light of the world. Sa John 6, halin sa 48 pakanto sa 51, nagsiling naman siya, I am the bread of life. Kag sa John 10, 7 pakanto sa 9, nagsiling naman si Kristo, I am the gate for the sheep. Kag sa John 10:11 nagsiling naman siya, I am the good shepherd. Kag sa John 11:25 nagsiling si Jesus Christ, I am the resurrection. Kag sa John chapter 14 verse 6 may tatlo dra nga claim ni Kristo. Nagsiling siya, I am the way, I am the truth, and the life. So inang tanan sa libro lang ni John, ginagamit ina ni Kristo sa iyang pagpanudlo sa mga tao. Diya, ako, kag sa paghambal niya sini, I am, ang iya ginatudlo sa mga tao, nga siya Diyos nga gamhanan, Diyos nga wala sing katapusan, eternal God. Pagsiling niya I am, ginatudlo niya nga siya Diyos nga wala sing katapusan. Kag ang resulta sa mga tao nga ginatudloan niya sa una, ang mga Hudiyo, nagpangakig sa iya. Nga ang nagpangakig sila, tungod kay nahangpan nila nga si Kristo nagahambal nga siya gamhanan kag wala sing katapusan nga Dios. Ti hindi sila sinayang magpati kay pagpati nila nga si Kristo tao lang. Tanaw naton ang isa lang kabahin sa pagpangakig sa mga Hudiyo na tungod kay Kristo, kay hindi sila magpati nga si Kristo Dios. Whereas si Kristo yan nagsiling nga siya Dios, kaya nagsiling siya I am. Okay? Basahon na kon ang John 10 verses 31 pagkadto sa 33 kag diri nagasiling, sa liwat ang mga tao nagpulot sa mga bato, agod batohon siya. Si Jesus nagsiling sa ila, madamo nga mga maayong mga butang ang nahimo ko sa atubangan ninyo, nga ginhatag sa akon sang amay nga himuon. Diin bala sining nahimo ko ang nangin kabangdanan sang inyo pagbato sa akon? Ang mga Hudiyo nagsabat, hindi kami magbato sa imo tungod sang imo maayong mga buhat, kundi tungod sang imo pagpasipala sa Dios, kay ikaw nga tao lamang nagpaka-Dios.
Amo ina ang naakigan nila. Sa pagpanudo ni Kristo, kag naintindihan nila nga si Kristo nagaklaim nga siya Diyos nga wala sing katapusan, nangakig sila kay hindi sila magpati sila nila, hindi namon ikaw paghabuyon sa bato tungod kay mayong imong mga ginabuhat, kundi habuyon namon ikaw sang bato tungod kay ikaw nga tao lang, nagapaka-Diyos ikaw. So nahangpan sang mga Hudiyo nga si Kristo nagapati iya nga siya Diyos. Sila iya nga nagapamati sang natudlo ni Kristo, wala sila nagpati. Kag tungod kay wala sila nagapati, nangakig sila kag habuyon na lang nila si Kristo. Amo nang kabagdanan nga habuyon nila si Kristo sa bato, kay si Kristo yung nagatudlo nga siya Diyos, sila iya wala nagapati nga si Kristo Diyos. Kagoy na ang problema, halin siyang una sa subong, lain-lain ang pagpati sang mga tao nanood sa Diyos. Pero aton lang riya patihan kung ano ang pagpati ni Kristo siyang kaugalingon. Ano gid ba lang pagpati niya siyang kaugalingon? Si Kristo nagapati nga siya Diyos kay nagapanudlo sa mga tao sa nagasiling nga ako amo ang suga sang kalibutan. Kung sa aton pa, kung aton ini suliton nagasiling si Kristo, ako ang matuod nga Diyos nga nangin suga sang kalibutan. Ako ang matuod nga Diyos nga naging tinapay sang kabuhi. Siling Kristo, ako ang matuod nga Diyos nga nangin purtahan sang mga karnero. Kag ako ang matuod nga Diyos nga amo ang mangin nahimo nga maayong manugbantay sang karnero. Kag si Kristo ang gusto niya siling, ako ang matuod nga Diyos nga sarang makabanhaw sang mga patay. Kag ang katapusan ni ginahambal naton, si Kristo nagsiling nga siya ang matuod nga Diyos nga nangin dalan pakadto sa langit, nangin kamatuoran, kag nangin kabuhi sa mga katawan sa kalibutan. Ina nga mga bagay, amo ang nakahatag siyang kaakig sa nagapamati sa iya, tungod kay hindi sila magpati, habuyon na lang nila si Kristo sa bato. So aton re dugangan ang aton pagtuon sa siningabahin sa balang kasulatan sa paghambal ni Kristo nga ako amo ang matuod nga puno sang ubas. May ari man diri nga duha ka klase sang sanga. Kung may matuod nga puno, may duha ka klase sang sanga nga ginahambalan diri. Ang matuod-tuod nga sanga, ang sanga nga genuine nga mga sanga, kag ang mga piki nga mga sanga nga yara man nagapakig-angot sa Dios o kon kay Kristo. Ato na nakita nga matuod-tuod nga puno amo si Kristo nga ginakilala naton nga siya eternal God kag hindi lamang ordinaryo nga tao kundi matutuod gid nga Diyos nga wala sing katapusan. So dapat ang tao makonek sa matutuod nga Diyos. Kung napagkilala naton kay Kristo nga siya tao, nakonek kita sa tao lang, hindi sa matuod nga Diyos. Kung gamay nga Diyos, ang aton pagkilala katulad lang aton kabuhi na konektar sa gamay kag hindi gamanan nga Dios. So amo na nga dapat makilala naton anay agod nga mabatyagan naton nga kita nga mga matuod-tuod nga sanga na konektar sa matuod-tuod nga gamanan nga Dios. Okay. Ang siling sa bala na kasulatan nga aton ginbasa bag-o lang, ang matuod-tuod nga sanga nga nakonektar sa matuod-tuod nga puno, ini yang matuod-tuod nga sanga nagapabilin sa puno kag ginapabunga, nagabunga siya, nagapabilin, nagastay, nagaabide sa puno kag nagapamunga. So ang real, genuine nga mga sanga nga nagaangot sa matuod nga puno, siling siyang Bible ginatinloan
kamo matinlo na tungod sa akon mga pulong. So ang genuine nga mga sanga ginatinloan agod magbunga sing madamo. Kag ang ginagamit agod magtinlo kung sa mga ubas pa may ara nga matalom nga bagay nga ginautod. Ang ginagamit sang Dios sa pagtinlo sang kabuhi sa matuod nga sanga amo mismo ang iyang pulong. Nagasiling ang Hebro 4:12 nga ang pulong sang Dios katulad sang ispadang may duwa ka sulab nga matalom nga nagadulot bisan pa sa mga tulan kag sa tinabuan sang kalag kag espiritu sang tao. Matalom nga bagay ang pulong sang Ginoo. So ang aton mga kabuhi ginatinluan sang pulong sang Dios. Ginagamit sang Ginoo sa pagsabdong sang aton mga sala. Ang tuyo sang Ginoo agod nga matinlo kag magpabunga sing madamo. Kag sa pagsagod gali sang ubas o kung grapes, may mga balagon sang ubas nga kung kaysa sobra nakabugat, nagakabit kag nagkasangyad sa duta. Ang himuon sang gardener o kung nagaatipa, nagatatap, amo nga ginahakwat niya na kag ibalik liwat sa iyang ginakapyutan. Gidadugangan po kung kaysa ang haligi, kag ginahigot siya dito agod hindi magsangyad sa idalom. Amo na ang isa ka idea sa pagtinlo. Di kung dito na sa ibabaw, ang mga dahon nga nagdapat sa duta, hugasan, tinluan sang maayo. Agod nga ina nga sanga, nga nagsangyad, kag nagdapat sa duta, magtinlo, kag magpamunga sing maayo. Ina among dagway sang aton mga kabuhi. Kita bilang mga sanga nga nagaagot sa matutuod nga puno, kung kaysa may ara nga matumba kita sa sala, mahulog kita sa sala, ang ginahimo sang Dios nga ginahakwat, kag ginabuligan niya kita, agod nga maka bangon liwat, kag makapamunga sing madamo. So ginaatipan, wala ginapasagdan sang gardener ang matutuod nga sanga sang ubas, bisan pa matumba siya sa sala, bisan pa mahulog siya sa sala, ginabuligan siya sa Diyos, agon makapanumbalik liwat. So muna ang isa ka idea di sa pagtinlo, ginabalik, ginahugasan, agod nga pamunga sing madamo. Kagluwa sina, ang Hebro 12, 5 tubtob sa 11, kag ang Proverb chapter 3 verses 11 to 12 nagahambal nga ang Dios nagadisiplina sa iyang kaugalingon nga mga kanakan. Ang tuyo niya agod nga magpamunga sang madamo. Ang disiplina amo nga ang tao nakasala, so ang Dios tugot nga magpadala sang sablag sa iyang kabuhi, problema, kabudlayan, agod nga makabalik siya sa Dios. Ang disiplina hindi nga ginatulod ang tao palayo. Ang disiplina amo ini nga tungod kay nalayo na siya tungod sa sala, ang Dios nagapangita sang paagi nga magapanumbalik siya. Aling amo ni siling sang proverb, sila mga anak, mga toto, mga inday, hindi ninyo pagpakamalaina ang disiplina sang Dios. Kay ang mga ginapalangga sang Dios, iyang ginasabdong o kon iyang ginadisiplina. Di siling sang Hebro, kung wala kita ginadisiplina sang Dios, nagakahulugan lamang ina, nga hindi kita mga anak sang Dios, kag wala kita ginapalangga. Kay ang mga anak, kag ginapalangga sang Dios, siling niya, ginadisiplina niya. So may ni ang pagtinlo sang Dios sa iyang mga kanakan, ang matutuod nga sanga nga nagaangot sa matutuod nga puno sang ubas. Siling naton, ginatinloan sa iyang mga pulong, dala ang pagsabdong agod nga magtadlong kita, ang mga nahulog sa sala, ginahakwat niya balik, agod nga magpamunga ina sing madamo,
Kag siling naton ang Dios nagadisiplina sa iya mga kanakan nga ginahigugma niya. Kay hindi siya gusto nga maglain ang iya mga kanakan. Amuna nga ginasabdong niya pagi sa paghatag sa mga pagdisiplina. Ano iya ang ginahimo sang Dios? Suno sa aton ginbasa sang mga sanga nga mga piki nga mga sanga. Aton anay tanawon kung ano ang hindi genuine nga sanga. Ang Bible nagatudlo man sa aton sang sanga nga hindi husto. Diyos nun lamang sa baba. Ginatawag ina nga nominal nga mga Kristohanon. Kristohanon sa ngalan lang. Kristohanon sa pulong lang. Pero hindi genuine. Amo na gani nga may bahin siyang Bible nga nagasiling, hindi ang tanan nga nagasiling Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sang Dios. Kay man may mga tao nga ang baba lang ang Dios non, mayo man magambal sa Ginoo, pero piki hindi naghalin sa iyang tagipusoon o kon kasing-kasing. Mayo lang maghambal sang Dios non nga mga bagay, pero ang kamatuoran piki. Katulad abi pananglitan, may mga disciples kung taton pa sumulunod ni Kristo sang una. Kag ini nga mga disciples, nakita ang record sa John chapter 6. Kung basahon nimo ang 66 pakadto sa 67. John chapter 6 versikulo 66 pakadto sa 67. Ang istorya sini nga mga disciples nagsugod sadtong si Jesus Christ, nagpakaon sa mga tao, bali 5,000 ka mga tao, halin sa 2 lamang ka isda nga gagmay, kag sa 5 ka bilog nga tinapay. Ining 2 ka isda kag ang 5 ka tinapay, balon ini isang gamay nga bata. So kung bata gani, gamay lang nga na pagkaon, hindi na iya dalagko ng isda kag dalagko nga tinapay. Siguro masiling nato na si balingon mo lang to, kag 5 ka bilog pandesal, para lang sa iya, subo nga bata, okay na to para sa iya. Pero amo ni ang ginkuha, gintipik-tipik ni Jesus Christ, ginpangamuyuan, kag ginhatag sang mga tao, gingamit ni Kristo ang iya mga apostoles sa paghatag sini. Bali 5,000 ka mga tao ang nagkaon, kag may sobra pa nga mga 12 ka mga basket. Tumay dako nga milagro. Nabusog silang tanan kag may sobra pa gid. Kag ang mga tao nga ni nga nakakaon, bisan diin si Kristo makadto, nagasunod-sunod ni sila. Pero ang record sa John chapter 6, si Kristo nagpanudlo sa ila sang mabugat nga mga leksyon nga hindi sila makaintindi. Si Kristo naghambal sila nga ako ang buhi nga tinapay naghalin sa langit. Ang magakaon sang akon unod kag magainom sang akon dugo, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi sila makaintindi. Kag tungod kay hindi sila makaintindi, nagulumoron sila kang ila to gina sunod-sunod man lang kay Kristo, agod nga hindi na sila mag-obra kundi makakaon lang. So naglumoron sila nga nagsiling, sino ang makaintindi sini? Kag ini nga ginatawag sa Bible, mga disciples ni Jesus Christ, nagbiya, naglakat sila. Ini amo ang ginatawag nga piki nga mga disciples. Sumulunod nga hindi tutuod nga sumulunod. Okay. Sa Bible may araman nga na-record nga isa ka apostol. Lain man yang disciple, lain man yang apostol. Ang disciple madamo nga nagasunod kay Jesus Christ. Ang apostol ya 12. Ginpili ina ni Kristo ang 12. Pero sa 12,
may isa nga piki, hindi genuine. Siguro nabalaan nyo na si Judas. Si Judas, isa sang mga 12. Pero si Judas nagaupod-upod man ni Kristo, nabalaan ni Kristo nga siya hindi genuine. Pero ang 11 nga mga apostoles, wala ideya. Ilagan ligin pili para tago si Judas ang ilang nga kwarta. Si Kristo nag-amat-amat pahayag sa iyang mga 12 ka mga apostles nga sa hindi madugay, magabiya na siya kag magabalik dito sa langit siyang amay. Pero maagi siya anay sa cross. Sa aton pa, mapalansyang siya anay sa cross, mabanhaw, kag tapos sina pagkabanhaw, mabalik siya sa langit. So ginaamat-amat ni Kristo condition ang hunahuna sang 12 ka mga apostoles. Kag sa kapitulo 13 sang John, si Kristo naghuga sa mga tiil sang iya mga apostoles, kag ginpahayag ni Kristo, silin Kristo, kamo mga matinlo na, pero may isa sa inyo nga mahigko. Ang ginatumod ni Kristo, si Judas, pero ang 11, wala gid iya magsuspetsyo, kag wala sila kakintindi kung anong ginahambal ni Kristo, nga nagasiling siya nga mahigko. Kag liwat, gin-record sa John 6, halin sa 70 pagkadto sa 71, gagin pahayag pagin ni Kristo. Amat-amat niya pahayag ang kamatuoran. Nagsiling si Kristo sa ila, si apostoles, ako nagpili sa inyo nga mga 12 kapostoles. Pero sila ni Kristo, ang isa sa inyo, devil. Ang devil mabugat na nga pulong. Kung sa aton pa, ang isa sa inyo, yawa o kon satanas. Di ko na muna nga pululungon, nabalaan ganyan ni Kristo nga si Judas, wala iya maluwas, piki sa iya, hindi siya genuine. Kay ko naluwas si Judas, hindi siya pagsingganon ni Kristo nga devil o kon satanas, kay mabugat ina nga pululungon. So, konbensido kita nga bisan si Judas nakaupod-upod man kay Kristo, pero hindi siya genuine nga apostles. Wala siya maluwas. Kaya panawag ni Kristo siya, devil siya, o kon satanas siya. Kag sang nagadalagan ang panahon, nga dali naging si Kristo ilansang, ang mga apostoles nagsilibrar sang ginasiling nila nga Passover na celebration. So nagtipon sila, pag-celebrate sang Passover, preparar sila sang pagkaon, and at the same time, naghiwat sila sa ginatawag nga balaan nga panyapon. Sa dito na sila nagakaon, nagpahayag bagid liwat si Kristo sa ila. Silin ni Kristo sa ila, ang isa sa inyo magaluib sa akon, kag magatugyan sa akon sa kamot sang kaaway. O ang isa sa ila magaluib. So ang mga 11, wala sina makaintindi kung sino sa ila. 12 pa sila, dito pa si Judas. Nagkapamangkutay ba sila? Sino Ginoo? Sino ako? Sabat may sina, sino ako? Ako ang matugyan. Ako ang mangin magluib. So why sila kaintindi kung sino sa ila? Masig pamangkot lang sila. Pero samtang nagahiwat sila sa pagkaon, nagsiling si Kristo sa ila, ang magatusnob sining tinapay, dira sa yahong upod sa akon, siya amo ang magatugyan sa akon sa kamot sang kaway. Pag tusnob ni Kristo sa tinapay, dungan sila ni Judas. Pagkatapos niya tusnob, naglakat si Judas. Una, wala kalisensya. Ang tuyo niya, gin-finalize niya ang pag-arrange dito sa tubangan sang kaaway kung paano si Kristo dakpon kag kundiin nila kadtoon agud madako. Inang tanan plastada na. Nagwa si Judas, i-finalize ang plano
sa pagdakop kay Kristo agud nga ilansang siya sa cross. Okay? May ara nga tatlo ka mga pulong nga ginpahayag ni Kristo nanungod kay Judas. Siling ni Kristo ang magatugyan sa iya, magaluib sa iya, ginatawag nga devil, mahigko, wala matinluoy ang mga sala, kag ini ginatawag ni Kristo nga magaluib sa iya. So therefore makasiling kita, sigurado sa atong kaugalingon, sa sini nga mga ginhambal ni Kristo, si Judas nagaupod-upod sa iya, pero wala gid siya maluwas. Ginbiyaan, gintalikdan, kagintugyan siya, o kon si Kristo gintugyan ni Judas sa kamot sang kaaway. Ginbaligya niya si Kristo, ang bili ginatawag sa Bible, 30 pieces sang silver ang iyang bili pagbaligya kay Kristo. Okay. So sa sini nga punto, may genuine nga mga sanga nga nagaangot sa matutuod nga puno, amutong gintinloan kag ginapabunga, kag iniya ang piki, hindi genuine nga mga gimakabig naton nga mga disciples kag isa ka apostle ni Jesus Christ. Ini sila nagbiya kay Kristo, kay hindi man sila iya genuine mo. Nagapapretend-pretend lang sila, nagapakuno-kuno lang, pero ang totoo diya wala gid sang Dios ang ilang kabuhi. Ginatawag ina sila sang iban manunulat nominal Christian. Christian sa ngalan lang. Hindi gid iya matuod-tuod nga Kristohanon. O kung sumulunod ni Kristo, pero nagapakuno-kuno lang, hindi gid iya, amuna nga nagbiya sila kay Kristo. So ari ang aton sulbaron nga may problema, kay may problema kita didto tayo. Ang isa naton nga problema amo ni, kay siling sa Bible, may mga sanga nga ginpang-utod, ginhaboy, kag ginsunog. Sino ini ang ginutod, kag ginhaboy, kag ginsunog? Amo ina ang mga sumulunod ni Kristo nga hindi genuine. Ato na ginhambal si Judas, ato na ginhambal ang mga apostoles, o kung ang mga ginatawag naton disciples ni Jesus Christ, nga nagaupod-upod lang during his time para nga makakaon, pero aga sing maminatudon nga balatyagon sa Ginoo. Hindi sila amo ang ginpang-utod kag ginhaboy, wala sila yung gintiluan kag ginpabunga, kundi ginsunog. So ini matag na sa aton una nga hindi ang genuine nga mga sumunod ni Kristo ang ginutod kag ginsunog, hindi, kundi yadtong ginutod ang hindi tutuod nga sumunod ni Kristo, ginutod, ginhaboy, kag ginsunog. So siguro atag ini sa aton, huna-huna subong, kag masulbar na ini sa aton kaugalingon, kag hindi kita mahadlok nga magsiling, nag-aalagad man ko sa Ginoo, pero basi utdon ko gihaboy sa kalayo, siling nakon, suno sa ginatudlo sang balaan na kasulatan, ang ginahaboy kag ginsunog ang hindi tutuod nga mga sahi sang mga tao nga nag-aalagad sa Dios, katulad kay Judas, katulad sa tong mga apostoles nga naglagyo sila, naglaya sila, ginbiyaan nila si Kristo, sang tion nga hindi sila makaintindi kung ano ang ginatudlo ni Kristo sa ila. So mga kautoran, kita iya, kamo iya, nga mga matutuod nga nagaalagad sang Dios, mga katawhan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, sulod sa inyong kasing-kasing, pamatian naton ang siling ni Kristo sa aton. Siling ni Kristo,
siya ang matuod-tuod nga manugbantay sang karnero. Kita ang iyang karnero, siya ang nagabantay sa aton. Kagansiling ni Kristo sa aton, nga makita sa John 10, verses 27 pakadto sa 28, nagsiling, ginhatagan nakon sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na gid sila madula, kag wala sing bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon mga kamot. Kung si Kristo matuod-tuod nga puno sang ubas, kag ikaw kag ako nagakonek sa iya, siling niya wala na sing makaagaw sa aton. Kaginhatag niya sa aton eternal life, kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ang Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6 aton ini batagon nga mga pulong, nagsiling si San Pablo nga ang ginsugdan niya nga ginbuhat para sa iyang kanakan, iya ining tapuson sa nagakaigo nga tion o kon sa panahon ni Kristo. Ang iyang ginsugdan nga kaluwasan nga ginhimo niya dito sa cross para sa imo, para sa aton tanan, siling niya hindi niya ni pagkuntatan, tapuson niya ini tubtob sa katapusan nga panahon. So wala sing madula kay man iya ini nga tapuson, hindi niya paguntatan ang ginsugdan niya nga trabaho nga amo ang imo kag aton kaluwasan. So magasalig kita sa Ginoo. Dapat nga tuuhan naton kag aton siya pasudlon sa aton mga kabuhi, agod nga mangin anak kita sang Dios nga nagaangot sa matutuod nga puno, kag hindi kita pag-utdon kag ihaboy sa kalayo, kay man kita mga genuine, kamo mga genuine nga mga anak sa Dios, kay kamo nagtuo na kag nagbaton sa iya. Pero akon pagiliwat suliton sing malipot, ang hindi genuine, ang mga tao nga sa baba lamang ang ilang nga pagka-Diyos, pero hindi sulod sa tagipusoon, siling niya utdon, ihaboy, kag sunugon. Pero ang mga matutuod nga Kristohanon, ang ginahambal sang Bible, tinloan, magapabilin siya, agud magpabunga, magabunga sing madamo. Ang tuyo yan sa Diyos sa mga genuine na Kristohanon, magpabilin siya, pabilin kamo sa akon, kag ako magapabilin sa inyo, siling sang Bible. Agod nga magapamunga kamo sing madamo. Wala sing sanga, magabunga sing madamo, kung imo siyang isiparar, otda balang sanga sang imo nga kahoy, kag ihaboy to sa kanal, tanawa kung mabunga na to, kaya hindi. Ang magbunga lamang ang nagatabid, nagakonek sa puno. Kung sa aton pa, iplastar ni sa aton, si Kristo, amo matudtuod nga puno sang ubas, kita ang mga sanga, natabid sa iya, nagaangot sa iya, kag kita, pinapaabot sang Diyos nga magabunga, sang espirituhanon Diyos nun, nga mga bunga sa aton kabuhi. Kag hindi peligro nga kita utdon kag ihaboy, kay kita mga genuine nga mga anak sang Ginoo. Kabay nga ini nga maturan aton gi mahuptan sa aton mga kagulingon. Kabay nga ang grasya sang Dios magapadayon gid sa pagbilin sa aton mga kabuhi. Kabay nga ang bugay sang Dios mangin iyara sa inyo tanan. Maraming salamat. Iniya amo ang pulong sa Ginoo.